change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Someday when I am king. Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao para sa inyo. Good afternoon sa liwat. It is now 2:21 sa hapon. Kaupo ninyo si Tita Regine and this is Kahapon Lamang program diri sa DYFM, Bomboradyo, Iloilo, last day sa pagbasa natin sa mga entries nga pasok pa for this week sa aton nga Valentine special, Digitally Yours Love in the Digital Age. Bomboradyo Valentine Special sa Kahapon Lamang program. But it doesn't mean nga ang maging padala ninyo nga wala nakasulod sa aton nga promo week, sa aton nga week long nga pagbasahay sa mga entries, hindi na natin mabasa. Syempre, basahon gid naton ina next week and the next days to come. Kag sa mga nagpahabol in transit pero wala na nakahabol, may chance pa ang inyong mga istorya nga makadaog. Of course, definite na iya nga basahon nato ng inyong mga ginpang padala diri sa Kahapon Lamang program. And so, thank you very much gid sa tanan-tanan and good luck, good luck, good luck. Mapadayon ako sa pagbasa sa pila pa ka mga entries for today, and after that, ang ato na nga announcement sa ato nga lucky winner sa ato nga Valentine's special nga promo diri sa Kahapon Lamang program. Yesterday, we left off with the story of Black Widow kung sa diin, may ara man siya nga nangin ka-chatmate, isa ka Briton. Kag according sa iya, sang una, ang iya lang nga cellphone ang dikipad pa. Pero ginpa-register ko no ini, and so that's why nga may dating site siya. Nga ginsudlan, Dating Asia. Para malingaw ko no siya. Kag didto, no, through sa iya nga email ad, kag Yahoo Messenger, naka-communicate sila ni Andy. Amo ni ang ngalan sang Briton.
Kag amuni ang iya nga nangin ka-textmate, ka-chatmate, ka-talk sa phone. British teacher ini siya kag nag-teach siya sa China, sa Australian school. Edad niya, 55 years old, divorced ining si Andy. Tapos ining si Black Widow, of course, hiwalay man sa iyang husband. Pero diri siya nga nagpadayon sa pagtrabaho or diri na siya nagtrabaho, dala niya ang iya nga mga anak. So sila ni Andy, permi nga nag-inistoryahanay, nag-Skype. Tapos, namian siya kahit isang nag-Skype na sila, no? First time, naka-face-to-face sila, nagkita ay sa kadako ka-screens ang computer. And according sa iya kagwapo, kuno sinisa kay Andy. Tiyan mo na every time nga may chance siya, nagagwa-gid siya, like say may lunch break, dalikat siya sa computeran para lang makipag-chat sa kay Andy. Feeling niya galing mga oldies, kuno nga feeling teenagers. Pero nanamian siya sa Briton nga ini. May 3 ka mga anak, kag dusugan niya si Nino, nga i-befriend ni Black Widow ang iya nga mga kabataan. Nagapauli-uli ini siya sa New Zealand. Tapos even if magpuli ni sa Andy sa New Zealand, naga-Facebook gihapon sila. Tapos nagatawganay man sila gihapon. Tinahuya iya si Black Widow nga i-befriend ang iya nga mga kabataan ni Andy kay tisiling niya daw nahuya siya, no, sa mga kabataan. So wala na lang siya. And then nagambal man siya nga kung pwede gusto niya man mag-teach kiti English teacher man ini siya o galing kay ti mas gina prefer galito nila, no, nga hindi mga Pinay, and at the same time daw na ano man siya, nabudlayan man ining si Black Widow sa pag-apply kay ti grabe ang mga requirements. But anyway, diri kita sa punto, no, nga ti parehos gali hindi sila pareho because naka-mention ining si Andy nga he doesn't like kuno ang mga Asians, the way nga magkaon sang isda. Tapos hindi siya luyag kay ti ginabilin damo nga sikag sa lamesa. Ti hambal ni Black Widow ti siya Asian man siya kag amo gid man siya na magkaon, unlike kuno diya sa ilay kani Andy nga ti ang isda nga ila na nga ginakaon wala na yung sikag kay slice na nga daan. So favorite niya ining fish fillet na hindi ko malipatan because yesterday diri kita sa fish fillet nga nag-stop. So i-continue natin ang sulat diri ni Black Widow. Digitally yours. Love in the digital age. A Bombo Radio Valentine Special sa kahapon lamang program. Yes, and to continue, Tita Regine, kainom daw siya wine, porti magpahubog sang bata pa si Andy. Kay may refinery ka wine sa New Zealand, lapit sa Ilabalay. One time, tita, sa Kipad, gin-chat ko si Andy via Yahoo Messenger. Nasaling ko, take care and God bless. Gireplyan niya ako nga, what epiphany you send to? Nakibot ko, Tita Regine, wala gali kapati si Andy sa mahal nga Diyos. Go-wonder why ko nga, may amo na? Tido na shock ako, Tita Regine, kay ako gapati nga may Diyos, pero sala ni, kay nagbulag ako sa bana ko, wala divorce diri sa aton, kagkaon may divorce, sala gihapon sa Bible. Kag nag-decide ako nga iutdon ko communication namon. Bisan 5 years na ko ga-communicate. Kagin chat ko siya, nga saling ko, I'm sorry Andy, I love somebody. Bisan wala. Balibad ko lang. Sakit man, Tita Regine, ginaagwanta ko lang. Daw balisa man ako sa ginhimo ko. Wala siya nag-reply. After 1 week, may nabaton ako nga message, ginbatsyag niya man gali, kag nag-reply, nga I can't give you good future. Pero droble mga letters. Pero intindihan ko, kag daw hubog siya pag message niya sa Skype. Hindi mabawi ang ginhambal ko. Gin-try ko kalimtan si Andy, kag after 1 year, nakita ko online siya sa FB. Gikumusta ko siya, nag-reply, casual. Nga manugbalik siya kuno sa China, kag ginusisa ako iya profile. Nag-comment iya bata about may linda na siya gali. Susugod sad to. Wala na ako nagtilaw pa magliwat pa sa dating apps.
Damo hambal, ngayo da kamo kano sa internet, damo da, sabat ko, dako nga indi ko. So hasta na lang diri, Tita Regine, ang akong sulat sa Digitally Yours, Love in the Digital Age. Salamat gid sa pagbasa sa akong sulat, ang matinahuron, Black Widow. Black Widow, thank you sa imong entry. So, nagbaka sakali ka man gali tani, no? Galing kay ti hindi ka muswak. May mga butang nga daw hindi parehas ang inyong pananawan, especially sa faith. And kano gano? 5 years gali ang inyong pag-communicate. Pero sige lang pray for his happiness. And let's hope ikaw, you would also find happiness sa imong life. With or without a partner. Alright? It is now 29 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita mga kabomba with our next entry for today. And magahalin ina sa kay Lucky Leo 76 sa 2nd District. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage. And it is now 2:32 in the afternoon. Ari na ang ating second entry for today from Lucky Leo 76 sang 2nd District. Dear Tita Regine. A pleasant afternoon sa imo, Tita Regine, and to all nga nagapamati sa KLP. Isa man ako katagapamati sa KLP. Sadto ko patani gusto nga magsulat, pero wala gid na tigayon. Subong naganyat kid ko i-share ang amon love story. Tawag na ako kay Lucky Leo 76 sa 2nd District. Ang akon bana, tawagon ta na lang kay Nonoy. Nagkakilala kami paagi sa cellphone. Textmate ko siya. Gaobra ako sadto sa Manila, kag si Nonoy, gaobra man di siya sa Iloilo. Nag-join ako sa text a friend segment sang Star FM Iloilo sa adto. Kag ang number ko nalawagan man dayon sa kahanginan. By the way, Tita Regine, may bata ako sa una ko nga karelasyon. Pero nagbulaganay man kami, sang 4 months pa lang ang amon bata. Tungod solo ko, pagpadako sa bata ko, nangita ako obra, kaginbilin ko lang akon bata sa best friend ko. Sang nalawagan na akon number, damo-damo nag-text and call, isa na da si Nonoy. Apang, pagligad sang inadlaw, naguntat man sila sa pag-text, pero si Nonoy, wala gid naguntat text and call.
Ginapaluda niya pa ako kung hindi ako ka-reply sa iya. Abaw, dayon niya pangaluyag. Bisan ni picture, wala niya pa ko nakita. Keypad pa lang sadto amon nga cellphone, gani hasta lang kami sa text and call. Ambot, ano man nagsulod sa isip ko? Dayon ko man sabat. Para sa akon, layo man siya kagintestingan ko lang man Bulan sang Hunyo 2008. Nagkakilala kami, kag naging kami man. Halinsad to, gabi-gabi na kami gaistoryahanay. Nagabot ang May 2009. Nagplano ako magbakasyon, upod ko akon bata. Ginistoryahan namon nga makadto siya sa lugar ko sa 1st District, ari ang Banwa, hindi lang pagbasaha. Pero antes ko mapuli, nakapadala ako picture sa iya. Akon picture. Amo man siya sa akon. Abaw, tita, wala siya nagkadto, kay nahadlok ko no siya sa mga NPAs. Balan mo man tita, bantog ang banwa ko sa mga NPAs. Si Nonoy Gali, taga 2nd District. Sang wala siya nagkadto sa amon, ginaway ko kagdayon ko break sa iya. Habal ko, sino ka gidhaw? Wala, mangkuluyag mo. Tinakitluoy siya. Kung pwede, hindi ko lang siya pagbayaan. Kung pwede, sa city ko no kami mamit. Pero wala nakugana makipagkita pa sa iya. Until nagbalik na ko sa Manila. Halinsad to, wala na kami komunikasyon. Mga 6 months. Hasta one day, ginlantaw ko tanan nga number naka-registered sa call history ko kay may ginapangita ako nga number. Isa-isa ko ginpamangkot ang tanan nga numbers nga wala naka-phone book. Iya, gali number na textan ko. Baw dayon nag-reply, ambal niya, kumusta na? Reply ko, sino ni how? So amo na to ang start nga liwat ang sang pag-text na namon kag calls. Nagbalikan na kami liwat tita. Year 2010, bulan sang Mayo, nagpuli ko liwat. Sa wakas, nagkita gid man kami ni Nonoy. Kabuot sa iya tita. Sa pila ka adlaw nga updanay namon, nahulog na gid buot ko sa iya. Sa Manila pa lang ako, ginpamit ko siya sa akon utod, kag boto gid siya kay Nonoy. Sila una nagkita ay, antes kami. Bisan 15 days lang akon bakasyon, ginpabatya gid niya kung gaano niya kami kapalangga sang bata ko. Pagbalik ko sa Manila, back to call and text naman kami Kabudlay mandaad ang LDR nga relasyon, pero wala pa ko plano magpakasal. Tinahadlok na ko, basi matabo man, pareha sa nagligad ko. Pero tita, tanan, ginpamatud-an niya. Until nagpasugot ako magpakasal sa iya. December 2012, nagpuli na ko, kag January 20, 2013, nagpakasal kami. Subong malipayon kami, may isa kami kabata, kag upod ko man akon bata. Diri ko na pamatud-an, nga kung kamugid natagna sa isa't isa, bisan ano matabo, kamugid, madayonay. Kay tita, sa Manila ako, wala sang adlaw, wala kami gabaisay, pero tanan, nalampasan gid namon. Amuni, amon love story sang bana ko. Textmate ko noon, bana ko na subong. Thank you for reading our love story, Tita Regine. May God bless you always. From Lucky Leo, 76. A love story nga na-develop through text and call. May gap pa no nga ti mga 9 months. Nag-break ka mga duwa kay ti wala siya nag-show up. Gin-ghosting niya ikaw. Kami na mga terms subong no. Well anyway, happy ending ka mga duha. And now, may anak masang family. Ang inyong bata
sa una mo to nga partner, ara gyapon sa inyo, kag kamo yan nakabata gid kamo. That's a blessing. So thank you so much, Lucky Leo 76, for the story nga imo nga gin-share man diri sa aton. Oras naton, it is now 14 minutes after 2 o'clock. Another entry ang aton nga pagabasahon para sa inyo sa aton nga pagpanumbalik, and that would come from Lolo Erning. Sa pagbalik sa KLP, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isak. Digitally yours. Love in the digital age. A Bombo Radio Valentine Special sa kahapon lamang program. Entry number 3 for today is from Lolo Erning, Dearest in the Regime. Maayong hapon gid sa imo, kag sa tanan mga suki sa imong programa nga kahapon lamang. Nabatian ko ang imong pagpangagda para sa Valentine Special, gani gin-review ko ang akon inagyan sa pagigugma paagi sa digital equipment. Madugay na gid man ang akon nga paggamit sa cellphone. Buhi pa si misis ko, may Nokia na ako. Ang nadumduman ko nga pagsako ko gamit sa cellphone, amo ang panahon nga nabalo na ako. That was 2011. Kung nadumduman mo pa, ang Valentine Special mo sadto nga One Great Love, nagpasakop ako sadto, apang wala na pilian ang akong istorya. Apang ang resulta, sa kadamo sang imo avid fans, isagid kapadnid sang yellow pad ang ako na baton nga puno sang cellphone numbers nga nag-react sa akong istorya nga ginpadala kay ginhatag ko ang akon nga cellphone number. Sa kadamo sa ila, nagpili lang ako sa 5 ka bilog nga akon ginbalusan. Sa 5, isagid lang ang naglawig kag taga Cebu pa. Nag-LDR kami siguro mga 5 months, kagambot ko nanong natabo sadto. Kaysa ulihi, naguntat lang ini. Apang, may isa ako ka estudyante nga nag-text sa iya classmate kag best friend. Hambal niya, i-text bala si sir kay balo na siya. In short, nakabaton ako sa isa ka text message nga naghalin sa best friend sang student ko. Now, ini nga former student ko man, nakaobra na gali sa Riyadh, Saudi Arabia, sang mga 7 years na. Matapos nga siya ang nabalo. So amo sadto nga tion, ara siya sa Manila, kag nagapreparar sa iyang mga papeles para sa pag-apply niya sa isa ka obra sa Singapore. Nakalakat gid man siya sa Singapore, kag may 2 years contract kuntani. Ugaling hindi sila magsahuay sang iya nga ama. Tungod sini, nagpauli siya diri sa Iloilo. Antes siya magpa-Singapore, sige na ang amon communication. Nagkarelasyon kami LDR, kag sang Abril 2016, nagpauli siya diri sa amon balay. Ang amon sitwasyon sa pagpangabuhi, halos magkapareho. Katulad ko, may 3 man siya ka mga anak. 1 ka babayi, kag 2 ka lalaki.
Nakatapos na ang duha, kagang agot na lang ang iya ginapaeskwela. Ako naman iya, nahibaluan mo no nga may una nga anak kay DNV. Okay, na-share mo ni. Kag isa ka babayi, kag duha ka lalaki kay Jet. So ayos man lang ang amon pag-updanay, kay nagsugot man ang amon mga kabataan. Sang magbakasyon ng akon subang halin sa China, dalaya ang iya ikatatlo nga bata, nga mga 7 months old pa lang. Of course, may compensation siya. Sang manag-eskwela na ang akon na po, ginkuha ini sang akon subang, kag didto, gin pa eskwela sa China. Sa baylo sini, ginbilin niya naman ang iya nga 2-month-old baby. Sa karon, ari diri sa amon ang apat siya ka mga anak, ang subang niya sa amon gidna nagdako. Sang example, sang buhi pa si Mrs. Jep, so tapos na ini siya sa pagka-teacher, kag board passer na gani. Subong ang apat ko ka mga apo, may mamates nga nagaatipan sa ila, kag syempre, ako gid iya ang ginapasulabi. 8 na katuig kami nga nagaupod. Tubtub na lang diri inday ang akong kasaysayan sa Digitally Yours, a love story in the digital age of Bombo Radio, a Valentine special sa kahapon lamang program. Thank you very much and more power to you. May our good Lord be always with you and your loved ones. Happy Valentine's to you and all your avid fans and contributors. Love always, Lola Ernie. Wow, Lola Erning! So, kung hindi ako magsala, kay tinakaagi na din nga winner, si Lola Erning, kag na-interview natin siya, may upod siya nga lady. Amo siguro si Mama Tets ay. Kinaka-mention ka, siya ang nag-alaga sa imong mga apo. Anyway, ang aton nga oras, it is now 2:45 in the afternoon, kag may flash report ana kita nga pagabatunon sa aton nga linya coming from Bombo Jomar. Good afternoon sa imo, Bombo Jomar. Yes, Ate Terence, no, just in information, may ginapatigayon during drug bypass operation ang City Drug Enforcement Unit, no? Adri karon sa may 3rd Street, untado sa division, Barangay Kalumpang, sa may distrito sa Bulok. Kung isa diri ang subject, no, sa ginapatigayon sa bypass operation. Ako sa libaw mo damo ni, no, nga suspected siya bo, ang natigayon diri nga ma-confiscate diri sa otoridad. No, so dati kayo ding pagbakanay sa police station buyer kag sa sining subject diri sa drug bypass operation. Kung sa diiti makita naton diri sa may gabay nga labisa, no, diri gin cluster ni mga nakuha diri ka recovery mga ebidensya. Pulo ka initial pulo ka sa shay sa sining suspected siya po, no, nasulod ini siya sa white transparent plastic sachet kag ang isa pa gid diri sa sining napikos pagid, no, not tied niya ang tawag, no, sa sining isa diri ka plastic na sulod pagid sa sining suspected sa buo. Ati ko lang tawon tani konting bo ni sila damo ni siya ang value kumpara ni sa pulo ni nga na recover diri ho sang otoridad. Duay pa ni siya duay pa ni siya repack, no, tigid na repack pagid nila amo na ang mga ginahimo diri kag ang isa diri sa bagluwa sa sining suspected drugs diri na plastar ba diri na recover ang bypass item ang ining kwarta kag ang pila diri ka magamitan kakay sining agin gamit diri nga cellphone at the same time ang sining belt bag, no, ang ginaplastar mo diri sa otoridad sa gin sa ining patikayon nga drug bypass operation diri Tita Region. So ilang taon tani, no? Actually diri bag si Police Secretary Antonio Benitez Jr. Sa dugang sa karon information kag kon balati din ni ang source, no, sa sining suspected sa buo kabidjom damo ni, no, ang recover diri karon sang otoridad. Dugang sa information ipakonsolidate naton live direct diri sa Barangay Kalumpang
Distrito Sang Molo. Plus support, ini si Bobo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa imong flash report. I-consolidate na lang dira, no? And panumbalik ka lang karon. Bombo, Jomar Villa. Oras naton, it is now 48 minutes after 2 o'clock. Sa atong ipagbalik, another entry para sa inyo diri gihapon sa kahapon lamang program Valentine's Special. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sa isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga Digitally yours. Love in the digital age. A Bombo Radio Valentine Special sa kahapon lamang program. And we are now on our fourth entry para sa sininga adlaw Friday, February 16, and nagikan ini kay Aya. Hi, Tita Regine. This is my entry for Valentine's Special. It is my story about my crush tita, and I don't know what to do about it. Hoping, after reading my short story, tani matagan mo ako sang advice kung ano himuon ko tita. I have a crush sa school namon, and trust me, subong ko lang ni na feel liwat sa ako niya college life. While I'm on my second year in college, may crush ako nga classmate ko, but literal lang siya nga crush. Like, kumbaga, nagwapuhan lang gid kuya sa iya. Then, sa nag-foundation week na kami, I have this one close friend nga barkada gid namon halin sang gamay pa kami. Kay tungod nga introvert ako, kag wala ko group of friends subong nga college, nag-upod ko sa akon kuya nga ina, kay fourth year siya that time. While ga-enjoy ako sa among nga foundation week, I saw one of his friends nga super tall. Siguro mga 6-footer siya, or maybe 5'11". He got that nice posture and basic outfit suits him. Kaya siguro taas siya, kag medyo thin. So after ina tita, doon nakotya akong attention. Pero dali lang, kaya hindi kami same schedule sa school. Kay second year ako, kag siya fourth year. So 1 year passed, abi ko hindi ko na siya makita. Inakibot ko nga nag-irregular siya, and I am third year na, which is subong ni siya na timeline. Nakita ko lang siya liwat, pag foundation week liwat, kag siya ang star player sa basketball nga fourth year. So ang group of friends ko, puro fourth year, kag second year. So, wala ko gyapon sa bayon sa akong nga year level. But syempre, dito ko nagsabay sa fourth year, and this time, I feel like nga na-fall na ako sa iya. May mga small interactions kami, like magtulukay kami or mag-excuse, kag mag-smile sa isa kag isa, kay siguro namukhaan niya man ko. Then, gin-istorya ko ina sa isa ko ka-friend. Kag that time, tapos nakibot na lang ko,
Pagkagabi, naluyag naman siya. Ining friend ko, and Tita Regine, grabe, gidya iya nga luyag. Pero sang mutoy man lang nga adlaw, nakilala. Nashock man ako Kay pagkita ko sang dump account niya sa Facebook, gina-claim niya nga iya na ang guy. Kag gina-istorya ya ako sa friends niya nga ako ang other girl. Pero hindi man, kay wala man gani kami landianay. But hindi ko gusto nga i-give up siya, tita. Yes, aminon ko nga hindi siya perfect. He's not that handsome, kag hindi siya salinga everybody's cup of tea. Pero for me, he is. All I did is mag-share post man sa dump account ko about my crush, but in a way nga hindi ako maka-hurt. Championship game came. Kaya nag-decide ako makipag-picture sa iya, kay base amo naman lang na ang last nga makakita ay kami sa school, kay mag-graduate na siya. After we took a picture, my friend nga naluyag man kuno sa iya, nagpa-pic man, kay gaselos siya, nga wala man siya karapatan magselos, kay why man sila label. Kaya ako man niya, na-hurt man sa muna nga lagay, bisan why man kami label. Ay nako, Tita Regine, pila man ko kaadlaw di katulog sa selos ko. Pero wala ko ginpabalo kasi syempre, ano man niya akong papel nga magselos ko. Pero night after nga nakapapicture ako sa crush ko, ginambalanggi ko sa friend ko nga, ay, isend giri sa akon ang picture niyo kay ginapangayo niya. Pero wala ako ginsend. Kaya ako mismo ang masend sa crush ko. And yes, ginsend ko sa crush ko. And after na, may convo kami, nga lawig-lawig. I helped him pick his outfit, kay may concert sa school namon pagkabuas. And many topics ang natsatanay namon, but within that night lang. And after good night, wala na sang conversation nga natabo until today. Mao Tita Reg, abi ko hindi big deal ni, pero ang abno ko yung crush, ha? Gipadayaw yato nga nagtsatanay kami kag gina-ship niya sa akon. Di grabe man niya selos ang friend ko, but serves her right. Pero tita, I don't know what to do. Kaya nag-compete siya sa akon, but all I want is to love him genuinely. Should I confess to him or not? Thank you, Tita Regine. I want my real identity to stay hidden, but you can call me Aya. Thank you, and belated Happy Valentine's. Personally, if you're asking me, Aya, kung sa akon lang, ha, the way nga gitlastar mong istorya diri, there's no use na siguro to tell him nga crush mo siya. Kay feeling ko lang, ha, sa akon lang nga paglantaw, daw gina-friend zone niya man lang ikaw. Friend lang gid siguro ang paglantaw niya sa imo. Kay hindi man siya amuna, no? Ka-persistent, kag daw, I cannot see or sense any interest sa iya. Simple man lang ito nga tsatanay, di ba? Wala na dayon, wala na nadugangan. Sobro batsyag-batsyaga, anay, kabudlay balaan, no? Nga ipabalo mo ang imong feelings sa iya, kaya there is a possibility. Basta i-take advantage niya ang imong revelation sa iya, and we do not know, basta pasakay-sakaya niya lang ikaw, or basta yung panghampangan niya lang ka. So, quiet ka lang about your feelings. Anyway, thank you so much, kid. Sa imo, Aya, Bao, ikaw gali ang last entry naton for today, and now, we are ready sa pag-announce na sa aton nga winner sa pagpanumbalik kina, and of course we have our panel of judges nga amugid ang nagabulig sa pag-choose kung sino ang the best story para sa aton nga promo, Digitally Yours, Love in the Digital Age, a Valentine's Special diri sa kahapon lamang program from Bombo Radio. Magabalik kita to announce our lucky winner for this promo pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa patatas, mas
Sa may ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, Digitally yours. Love in the digital age. A Bombo Radio Valentine Special sa kahapon lamang program. Time flies so fast. Mga kabombo diri na nagtakop ang aton nga pagbasa sa mga entries sa aton nga week-long nga promo, Digitally Yours, a love story or a love in the digital age. A Valentine special from Bombo Radio diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa tanan-tanan nga nagpadala sa ilang mga entries, ang mga offset, ang mga wala nakasulod for this week. Syempre basahon naton as I have promised, and you still have the chance para nga makadaog sa aton nga weekly nga pagbasa sa mga regular stories. So dira na ma-fall ang inyong mga istorya. By the way, sa aton nga lucky winner, nagahulat ang mga very exciting prizes, and of course, ang pinaka-exciting sa tanan, interviewon ikaw sa program Bombo Radio Philippines sa Sinina Ina nga Sunday. So please, kung sino man ini, make yourself available. Alright? Kay ti, para nga ma-highlight gid naton ang imong nga istorya bilang aton nga winner. Congratulations sa aton nga winner based sa choice ng aton nga panel of judges. Wala sang liwan, kundi ako magsala, gin-email niyang iya nga istorya. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner sa aton nga special Valentine's promo sa KLP Petit. Kung hindi ako magsala, kahapon ko inigin basa, no? Si Chubbs kag si Petit. Atong hindi siya tani kuno kay Tido tambok man to. Pero cute ha, because again, propose siya through video call. Alright. So Petit, ikaw ang aton nga winner. Congratulations gid sa imo. Mag-communicate ako sa imo. Kay daw sure ako nga nag-email ikaw. So gin-email mo, may email ad ako nimo. So ma-reach out ako sa imo para ma-arrange naton kung ano oras ka makadto diri kag kung paano ang matabo sa pag-interview sa imo. So again, congratulations sa aton nga Valentine special nga winner sa aton nga promo, Digitally Yours, Love in the Digital Age, a Bombo Radio Valentine Special sa kahapon lamang program. Congratulations again, Petit. Congratulations and thank you very much sa inyo tanan-tanan nga mga kabombo naton nga nagpasadya gid sang aton nga Valentine's Week with the stories nga inyo gin-share diri sa aton. Balikay kita tomorrow. Tomorrow mag-interview na ako sa aton nga winner last week. Liwan inaamo si Joy sang Leganes. Si Petit nga aton nga winner again will be interviewed sa Good Morning Philippines. I hope that's very clear. So thank you so much gid sa inyo tanan mga kabombo for sharing with us your beautiful stories, and pwede pa nga makapadala sa inyo nga mga manami gid nga mga istorya dira. Please email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and send that sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas. Salamat gid sa inyo sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Nagahulat ang mga paborito nyo man ng mga dramas diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitaña, followed by Provincial Jail and Dear Diary.
Balik kay kita boss. Madamo yun nga salamat. Sa gihapon ni ninyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.